Ang stroke ang makabig nga atake sa utok. Sa stroke, manubo ang blood flow o kunawad-an sang supply sang dugo ang parte sang utok. Ini posible bangod sang bara o kung naglupok ang ugat sa utok. Pathophysiology nila parehas lang sa heart attack. Kung nagbara ang aton nga ugat sa aton heart, amo na ginatawag nga heart attack. Kung sa stroke na naman, kung magbara ang aton nga ugat sa aton na brain or magnubo ang blood supply sa aton na brain, amo na siya ang ginatawag nga stroke. Okay? So ang stroke, duwa na siya ka-types, may nagbara kag may nagdugo. So depende na siya kung paano ang diagnosis. May mga ginatawag na risk factors para sa stroke. Samtang nagaedad, mas mataas ang tsansa nga ma-stroke. Paglapak sa edad nga 55, kada nagakadugangan sang 10 years, nagadoble man ang risgo para sa stroke. Ang mga lalaki sa mas temprano nga edad, mas prone sa stroke kung ikumpara sa mga babayi. Inibangod sa effects ang hormonal changes sa mga kababainhan. Kung mag-menopause naman ang mga babayi, mas prone na sila sa stroke kag kung nagabusong. May mga bagay nga pwede magresulta sa stroke pero pwede ini malikawan. So blood pressure control is a very good avenue for us to prevent stroke. Number 2, of course, would be to watch out for our diet. No? Especially nowadays, not only do we have proliferation of fast food chains, but we also have the so-called sugar epidemic. Sugar is really something that we need to look at in terms of lots of diseases, not only involving the brain, pero pati sa heart, pati sa aton nga kidneys, and so many other things that would cause burden of disease in a healthy population. Dapat tanawon tani kay ang sugar level is something that we probably did not really take a look at, but now it's gaining focus. Of course, cholesterol, we need also to address that issue. Healthy eating habits would dictate that we really concentrate on the healthy ones like legumes, vegetables, the rest. And then, of course, we also need to take care of our physical activity. Dapat, ginahalungan man ang heart. Ang abnormal rhythm, may sungaw o kung tamaan kakipot nga valve sa heart, bangod ini ang pwede magresulta sa pagtinir sa dugo sa heart imbis nga mag-circulate. Ini ang pwede magresulta sa pag-block sang ugat sa utok. May mga balatian nga pwede magresulta sa stroke pareho sang COVID, TB meningitis o kung lupus. May duha ka klase sang stroke: infarct kag hemorrhage. Sa infarct, nagakabarahan ang ugat sa aton nga utok. Sa hemorrhage naman, may naglupok nga ugat sa utok. Pinaka-common nga stroke sa Pilipinas amo ang infarct o kun ang bara. 70%, samtang 30% naman sa hemorrhage o kun ang paglupok sang ugat. So what happens is, sa infarct, amo na siyang nabarahan ang aton ugat sa aton brain. So ang gakatabo na, kung may nagabara nga ugat sa aton brain, either mawad-an blood flow or manubo ang blood flow sang brain naton. So ang brain naton is very strict na siyang organ. Any decrease in nutrients, decrease in oxygen, mareklamo gina iyang brain. So sa infarct, usually may gakabara in a form of cholesterol deposits or any nga clot na any hypercoagulability state nga mag-decrease ang blood flow sa brain. So amo na siyang gakatabo. Pag mag-decrease gani ang blood flow sa brain, ang pasyente naga-develop sang simptomas sang stroke. Paano ba mahibaluan kung na-stroke ang isa ka pasyente? Tandaan, hindi kay tungod manubo ang blood pressure, hindi ka na ma-stroke. Pwede ka ma-stroke bisan normal ang imong blood pressure. Matamaan ka katuyo or matamaan ka daw hindi ka sustain sang imong wakefulness, pwede nga muna ang presentation sang stroke. But then of course ang pinaka ginatanaw gid sang mga kadamaan nato no nga kun may ma-paralyze nga isa ka side sang aton nga lawas.
But basically, when we talk of stroke, ang stroke nga symptoms will depend kung diin ang naigo sa aton nga ulo. Kung ano ang functions ang sila nga part would be the manifestation of the stroke. So kung ang naigo by, for example, is that part that would entail for you to be able to see and to be able to know what you saw or what you perceive, then pwede nga bulag, daw na bulag kaya ya. Or hindi ka makaintindi kung ano yung mo nakita. Ano ang color. Okay? So pwede nga mo lang na ang imo nga mangin manifestation sang stroke. Pwede man nga nakiwi lang imo nga baba, one side. Okay? Or pwede man nga ang aton nga manifestation sang stroke, kaya nga nag-utal-utal ang aton nga paghambal. Slurring of speech. That's a very important manifestation nga dapat hindi naton ibaliwala nga mambaltakon ka isa, no. Most of our patients would tend to just simply take this as something like do nakapoy lang ko ni, siguro ipahuway ko lang ni, itulog ko lang ni anay, kay pagkabuwas mo okay na ko ni. So dapat hindi amo na, no, dapat dalon gid naton dayon sa hospital because we need to act fast because a lot of things can be done which can potentially reverse the manifestations of stroke. Kung may amo sini nga mga sinyalis, yari ang dapat nga himuon. No, you have to go to the emergency room immediately. And more importantly, no, I also want to educate the public nga kung stroke gani atong ginahambalan, ang doktor sa brain ang specialista dira, like a neurologist, no. Kay even now ang iban nga mga patients ka-confuse pa. Magambag kita stroke nga base ginaabi nila nga sa heart mangyapon nga problem, but ang stroke ya problem na sa utok. So dapat mga specialist man sa brain na naga-take care dira, which are the neurologists, no. Amon nga specialty. So ang treatment ng stroke would really depend on the type of stroke, no. So once ma-document na naton ang type of stroke, like for example na CT scan na siya or na MRI, or in cases ang subarachnoid hemorrhage na angiogram para ma-document ang aneurysm, then we can proceed with treating the patient. As mentioned earlier, dapat time is of the essence. Kay kung ang imo nga stroke, like for example nabara ang imo nga ugat, if mag-abot ka sa emergency room within 4 hours sa natabo, we can potentially reverse ang imo nga simptomas, no. May bulong nga ginahatag nga para matunaw ang clot, para ma-restore diwat ang flow sang dugo, and could reverse or minimize ang imo disability. Kung ma-stroke, magkadto sa pinakamalapit nga emergency room gilayon. Ang Riverside Medical Center Emergency Room may kapasidad nga makabulig sa pasyente nga ginigo sang stroke. Sa kaso sa paglupok sa ugat, kag kinahanglan nga maoperahan o kung may aneurysm, may catheterization laboratory o kung cath lab nga equipped sa mga state-of-the-art equipment nga sarang maka-perform sa operation. May coiling man nga ginatawag. So pwede kita sa ginatawag nga coiling sang aneurysm, inaya wala na ginaoperahan, ginapaagi na lang na sa ugat, and then may ginabutang lang sa aneurysm para masupon ang aneurysm. Or in cases ang mga AV, abnormal nga dugo, or abnormal nga ugat or AV malformation, then sa cath lab man ginaubraman ang ginatawag nga embolization, ginabaraman ang ang abnormal nga ugat para hindi na siya maglupok. Nagadepende ang recovery ng stroke patient sa kung ano kalala ang pag-igo ng stroke sa iya. Kung may edad na gid ang pasyente, pwede nga mangin mahinay ang recovery, pero kung hubin pa, madasig man ang recovery. Sa Riverside, mayroon isang Physical Medicine and Fitness Center para sa rehabilitation sa mga pasyente kag maka-recover. Kung ang structure ng brain ang ginalantaw, diri na gina-perform ang MRI kag CT scan. May ginatawag man nga angiogram para makita ang blood flow. Ang ini nga mga tests ang available man sa Riverside Medical Center. Ang healthy living ang isa kayabi para malikawan ang stroke. Ang paglikaw sa panigarilyo, drug abuse, makabulig para malikawan ang stroke sa mga hubin pa nga mga pasyente. For more inquiries, magtawag lang sa number sa inyong screen.